Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karong adlaw Martes sa Abril 5, 2022. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defenso. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Suspect na nagsungka sa kapulisan nanginwala nga siyang nagpatay sa panday sa Barangay Vista Alegre. Bacolod LGU target ang zero expiring COVID-19 vaccines. Sa balita national, masobre sa kagatos ka mga lugar ginrekomendar nga ipedalom sa red category. DOH naglunsar sang kampanya para sa safe nga pagbalik sang face-to-face classes. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop,
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online nito, Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 14 kag karon sa detalye na sang mga balita lokal. Nagsungka sa Bacolod City Police Station No. 7 ang ginatudlo nga suspect sa pagpatay sa isa ka panday tinalikdan nga Domingo nga adlaw Abril 3 sa may Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Syudad sa Bacolod. Ang nagsungka ging kilala kay Dari Dasa, 36 anyos. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginapanginwalan ni Dasa nga siya ang nagpatay kay Glenn Mendoza. Aligasyon sini nga nag-inom sila sang iyang tiyo sa kilid sang eskwelahan sang nagluntad ang krimen. Ginpahayag ni Dasa nga ginpahibalogid lamang siya sang iyang makilala sang natabo kay Mendoza kag siya ang gintudlo nga suspect ka. Depensa pa sini nga nagpanago siya sa kahadlok sa pamilya ni Mendoza. Ginako man ni Mendoza or ni Dasa nga nagpanago lamang siya sa isa ka may balay sa may Barangay Vista Alegre. Padayon ang pagpasaka sang kaso batok sa ginatudlo nga suspetsado sa pagpatay kay Glenn John Mendoza. Sunod kay Bacolod City Police Station Commander Police Captain Elmer Bonilla, may duwa ka mga testigo ang kapulisan nga makabulig sa pagpasaka sang kaso. Sa investigasyon, si Daryl Dasa ang ginatudlo nga nagtiro kay Mendoza. Nagpasalamat naman si Bonilla nga nagsungka sa kapulisan si Dasa. Apang dismayadong hepe bangod nga nagpanghinwala sa krimen sa piyak sang pahayag sa mga nagpanaksihon. Kaso nga murder ang ipasaka sang kapulisan batok sa sospetsado. Sa iban nga balita lokal, target sang syudad sa Bacolod ang zero expiry nga COVID-19 vaccine sa ginpahayag ni Dr. Chris Sorongo, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Ang mga malug expire nga bakuna mo sa karon nga gina-roll out sang syudad pagiman sa pagpanaog sa mga kapurukan. Suno kay Sorongon, may 26 pa sila kadlaw subong Abril antes mag-expire ang bakuna kag napaabot nga maubos ang tanan nga bakuna bangod mayara pa man sang nagakaigo nga tion. Ginpahayag sang doktor nga nagapabilin sa gihapon nga ang unvaccinated ang booster shots sa mayara pa lamang sa kapin 100,000 ang nabakunahan ang prioridad sang syudad. Sa mabot nga Abril 7 kag 8, mayara sang webinar nga patigayunon ng EOC kaupod man ang mga vaccination team sang syudad para mapasangkad pa ang education and information campaign angot sa importansya sang booster shots. In Bulgar, ni Fibacter President Elizabeth Catalbas nga nagaplano sang strike ang grupo sang transportasyon sa Bacolod kasunod sa pagsuspender sang LTFRB sa pagpanagtag sang fuel subsidy sa mga PUV drivers. Suno kay Catalbas nga hindi niya nga pag-updan ang nasambit nga strike bangod wala man ini sang mahimo, ilabi pa nga nalakip ini sa election spending ban. Suno pa kay Catalbas, madugay nagin release ang pondo pero nga wala sa giliyon gipanagtag sang LTFRB sa mga benepisyaryo. Suno pa diri wala gid sang gana ang LTFRB sa Bacolod halin pa sang una. Suno kag ginpahayag man sini nga abusar sa poder ang ginahimo sang LTFRB kay ginahimo lamang nga makaluluoy ang mga grupo sang transportasyon. Sa naibaluan, magamay pa lamang nga porsyento sa mga PUV drivers sa Bacolod ang nakabaton sang fuel subsidy gikan sa gobyerno matapos nga wala maabtan hatagan ang iban bangod sa election spending ban.
Sa dugang pang balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Councilor Renesito Novero ang chairman sa Committee on Education nga subong nga bulan sa Abril pag-inagurahan na ang 350 milyones nga proyekto sa may sulod sa Bacolod City College o kon BCC. Ini ang kabayan sang 1.7 billion loan sang syudad sa Development Bank of the Philippines o kon DBP sa idalom sang karon nga administrasyon. Ginpahayag ni Novero nga posible pagkatapos ang Semana Santa pagabuksan na mga bago nga building nga gintukod sa BCC. Lakip sa mga struktura nga gintukod sa buluthuan among Information System Building, Activity Building ug Administration Building. Ginpaidalong man sa renovation ang existing main building sang BCC. Katapusan nga balita lokal, ginpatigayon ang public hearing sang sangguniang panlalawigan sa Negros Occidental, may kang tanan sa bagong asukot sa Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary sa Barangay Minuyan sa Banwa Morsha. Sa proposed rates nga ginpresentar ni Mambucal Resort Officer in Charge Cheryl Desena sa SP Committee on Finance kag Tourism, isa sa mga ginapasakaan nga rates amo ang entrance fee nga 120 pesos halin sa 50 pesos para sa mga adults, 60 pesos naman halin sa 20 pesos para sa mga kabataan, kag may gindugang man nga 20 pesos nga environmental fee. Ginklaro ni Desena nga ang bagong rate sa entrance fee ay nagasakop na sang swimming kag dipping pool. Kag dugang pa diri katapusan nga nagpasaka sang sukot sa entrance fee ang Mambucal sa tugtuig pa 2011. Kag wala man sa nga pagsaka sa sukot sa accommodation kag recreational facilities umpisa tuig 2003. Ang ibang mga bagong rates ang natalana nga aprubahan sa masunod nga public hearing. Desyembre 1 tuig 2021 sa gindeklarar bilang Wildlife Sanctuary ang Mambucal kag ang soft opening patigayunon pagkatapos ng Semana Santa. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 19 Action Radio Philippines Standard Time, D3 Biofood. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kon tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga Kagkaroon sa Italy na sang mga balita national. Nagrekomendar ang Philippine National Police nga ipidala mga masobre sa kagatos ka mga banwa kag syudad sa Pilipinas sa red category sang election areas of concern o kung pinakataas nga alert level sa idalam sang bagong sistema nga ginapatuman sang COMELEC. Suno kay PNP spokesman Colonel Jean Fajardo, nagahulat pa ang PNP sang pinal nga listahan na din sa COMELEC nga ginalakipan sing sa kagatos ka mga banwa kag 14 ka syudad para sa red category. Ginpahayag ni Fajardo nga tinadikdan pa nga Pebrero sang ginhatag nilang listahan sa COMELEC nga ipahidalo man sa assessment kag validation. Rason nga pwede pa magbago depende sa current kag prevailing political landscape sang lugar. Ginpathag ni Fajardo nga ginasunod sang PNP kag COMELEC ang bago nga sistema sa pag-classify sang electoral concerns sa kada lugar kag wala na ginatawag nga election hotspots para malikawan ang panic kag confusion. Ginpa siguro sa infectious disease expert nga si Dr. Ron Jen Solante nga nagapabiling nga epektibo kag makabato-batog sa Omicron XE ang available nga mga bakuna batok COVID-19. Kumpiyansa si Solante nga maproteksyonan ang publiko batok sa Omicron XE nga ginapatihan sini nga mas makalalaton ikumparar sa BA1 kag BA2 sub-variants ng Omicron. Suno kay Solante kag base man sa report sa WHO, ang Omicron XE ang mas makalalaton sang 10% sa mga existing sub-variants ng Omicron. Samtang magluwas sa Thailand, may mas sobra 600 na ka mga kaso ang na-detect sa UK kag kalabanan nga nagpositibo ang nagbatsyag lamang sang mild symptoms. Sa iban nga balita national, ginpahayag ni Senadora Grace Poe, ang chair sang Senate Public Services Committee, nga hindi na masarangan pa sa mga drivers ug operators sang pampubliko nga transportasyon nga maghulat tubtob magdako pang eleksyon para mabato ng fuel subsidy halin sa gobyerno. Sanay baluan nga ang election spending ban ang ginapatuman umpisa Marso 25 tubtob Mayo 8 tuig 2022. Nanawagan si Poe sa COMELEC nga madasig nga aktuhan ang apilar sang LTFRB para sa exemption kag tugutan nga magbalik ang pagpanagtag sa ayuda sang gatong balor 6,500 pesos. Sa katapusan nga balita national, ginaabi-abi sa Department of Health ang pagbalik sa in-person classes sang 3,000 ka mga o kung 13,000 ka mga eskwelahan sa bilog nga Pilipinas paagi sa paglunsar sang kampanya agud ipasiguro nga safe ang mga kabataan batok sa pamawag sang COVID-19. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga fully vaccinated na ang masobra 1 ka milyon sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubtob 11 anyos kag 9 ka milyon ka mga kabataan edad 12 tubtob 17 anyos. Magluwas sa bagong gilansar nga Bida Kid campaign, ginapaayuman sa DOH ang pediatric vaccination pagi sa Res Bakuna Kids kag Bayanihan Bakunahan National Vaccination. Ang kampanya may koordinasyon sa DOH, DepEd kag United States Agency for International Development nga handom nga mapabalik ang tanan nga kabataan sa eskwelahan sa piyak sang pandemic. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 32 sa Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Abril 5, tuig 2022. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defense. Kag-Action Day, Salazar, mga ka-aksyon sa lingkaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!